Mga puso sa Negros Occidental naman nagsungka na sa kapulisan si Anay Castellana sangguniang bayan member Donato Dumagit na may kaso angot sa kontrobersyal nga PNP recruitment scam. Sunod sa Castellana PNP, Oktubre 2 nagsungka si Dumagit naging serving warrant of arrest sa 12 accounts ng estafa. Sa parehong adlaw, nag-file ini sa Certificate of Candidacy sa pagka-vice-alcalde ng Banwa. Subong hapon gin-withdraw sini ang COC gin-file sa pagka-vice-alcalde kag nag-file liwat sang COC sa pagka-konsehal. Nagpiyansa ini sa masobra 200,000 pesos apang bangod sa dugang nga warrant of arrest sa 11 pa accounts sa estafa. Nagapabili ini sa presuhan bangod kulang pa ang inog piyansa. Of 220,000 plus. Unfortunately, on afternoon, 11 warrant of arrest was released.